Nagalabot na sa pulo tubto 20 ka tonelada sang basura ang ginkolekta sang General Service Office sang syudad bangod sa epekto sang Bagyo Uwan. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, head sang General Services Office, ginpahayag sini nga nagpatigayo na sila sang clearing operations sa duha ka coastal barangay sang Fort San Pedro sa city proper kag sa Santo Niño Sur sa Arevalo. Suno kay Ravena, bangod sa mabaskog nga balod, naglapta kag nagsampay ang mga basura kag balas sa mga dalanon sang Arevalo. Gani nagpadala sila sa mga truck kag heavy equipment agod makapanglimpyo. Ginpang-segregate naman ang mga basura, lakip na ang mga naluka nga kahoy nga dala sang mabaskog nga hangin. Base sa datos sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, may 668 ka mga pamilya o kon 2,069 ka mga individual ang apektado sang Bagyo Uwan, bisan pa nga limitado lang ang ulan kag hangin. 9 ka mga balay ang nagkalaguba kag 7 ang totally destroyed kag 2 naman ang partially damaged. Padayon naman ang rapid assessment kag pagbulig sang lokal nga gobyerno. Ginsiguro ni Ravena kag sang city government nga magahatag sang 5,000 pesos nga financial assistance sa mga partially damaged houses kag 10,000 pesos naman para sa mga totally damaged houses. Upod sa paghatag sang construction materials sa mga naapektuhan. Balod nagalabot gid sa biyak no sa tabok dalan gid. The reason why nga damo gid debris kag mga balas nga nagsaka gid sa dalan. So maduble guro sina no. So mga 10 to 20 na no mga estimated naton. So siguro nakuha ta sa Santo Niño Sur, so mga ano pa lang mga 1/3 pa lang no sa total number of volume sang debris nga ara sa dalan.